Hugot nga ipatuman ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang paghiwat sang clean-up drive sa mga barangay kada Sabado. Ini matapos ang ginpagwa sini nga Executive Order No. 018 sa diin nagamando nga mangin clean-up day kada Sabado sa bugos nga syudad sang Iloilo. Suno kay Treñas, nagakadapat nga consistent ang pagpanglimpyo kag magbinuligay agud mapabilin nga malimpyo ang kada barangay. Nakita man sang alkalde nga basura ang isa sa mga rason nga nagabara ang drainage, rason nga madasig ang pagtaas ng tubig kung magtupa ang ulana. Iga-monitor sa natungdan ang kada barangay agud mapasiguro nga consistent ang ginapatigayon nga clean-up drive. Matandaan naging pangunahan ni Treñas ang kick-off sa clean-up drive sa barangay San Juan Molo sa tinalikdan nga Sabado. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.